Alright mga kasimanwa, mayad-ayad gid nga hapon katong tanan. Live kita yung makaron sa barangay Navitas sa barangay Navitas sa Banwa Karaita Numancia mga kasimanwa. Makaron makita naton nga abo nga mga tawo iya makaron doon naga pagaligos no sa baybayon taton karang barangay Navitas sa Banwa Ita Numancia. So presente man iya makaron sa lugar do aton karang Numancia PNP, do aton karang MDRRMO Numancia, do aton karang Philippine Coast Guard aton nga bantay dagat no sandararo maga bantay man sa aton karang mga kasimanwa nga nagapaligos iya sa aton karang baybayon sa Banwa naman siya sa barangay Navitas mga kasimanwa. Makita naton nga halos abo gid ana no nga mga pamilya mga kabataan dong nga iya makaron nagapaligos no mga kasimanwa. Maskin nga ni kaina no itagahon haya nagainugan naka-experience siya kita tapag ilinugan nga mga kasimanwa haya padayon gahapon nga nagadagsa ro mga tawo iya sa maya baybayon ni tatong karang barangay Navitas. So wa man it ibagid nga mga activities kita nga nakikita nga ginapatigayon makaron no mga kasimanwa iya kara sa barangay Navitas, pero may nakita kita nga mga karang nga mga baruto no mga kasimanwa nga may mga nakasakay man nga mga tawo ginagalibot-libot man iya kara sa palibot no sa baybayon naton sa barangay Albasan. So raya rong sitwasyon no mga kasimanwa iya sa aton nga barangay Navitas sa Banwa Ita Numancia. So may butang nga ray karang parang mga higot nga ra mga kasimanwa nga may ray karang mga styro nga bilog-bilog no hasta di karon posible nga sa di karon no ginasugtan do mga nagapaligos nga hindi gid sa na magapaw di karon mga kasimanwa. Kaya kung aton man nga matandaan nga aton karang baybayon aton karang barangay Navitas say kantilado no bukonra ita tupong rong bagas kapin gid di kato sa may punta no mga kasimanwa nga ni hay iyagid presente rong presensya itaton karang mga otoridad para nga ning bantayan gid itmayad rong aton karang mga kasimanwa nga nagapaligos iya kara sa baybayon nga sakop itaton karang barangay Navitas sa Banwa Ita Numancia. So riyon no mga kasimanwa aton karang sitwasyon iya kara sa baybayon itaton karang barangay Navitas mga kasimanwa. Shout out lang man sa aton karang mga kasimanwa nga iya makaron sa aton karang barangay Navitas nagapupaligos ang nagabanding man mga kasimanwa. Abugid nga salamat. Ako si kasimanwa nga Jenlyn Gano, ita Energy FM Kalibo, kasimanwa ko palangga ko.